Mga baboy nga napatay kag ginasuspechahan na tapikan sa ESF ginpanglubong sa Barangay Tangu, Bacolod City. LGU magahatag sang assistance sa apektadong hog raisers sa syudad. Ining balita nga aton gintutukan. Napulo kaduga nga mga baboy sa Barangay Tangu, Bacolod City ang nagkalamatay kag ginpanglubong. Ginasospetsahan nga natapikan sang ESF ang mga ini matapos magbatsyag sang pareho nga sintoma. Apang suno sa barangay, ginahulat pa nga makuhaan sang blood samples ng City Vet ang mga nagkalamatay nga mga baboy agud makumpirma kung ESF gid man ang ilaging kamatay. Pulo tanan nga baboy. Sa subong lang niya kahapon siya nga case ka subong adlaw. May ara pa kita nga ginamonitor sa mga iba naton nga mga kapurukan. May ara kaya subong reported nga isa ka purok may gugmaon nga ginamonitor to subong ang sitwasyon. Madumduman nga 12 ka mga baboy sa barangay ang napatay, samtang 23 naman ang ginpangkaling sa tinalikdan nga semana. Wala pa sang kumpirmasyon halin sa Bureau of Animal Industry nga positibo sa ESF ang una nga nakuhaan sang samples. Samtang 10 milyones pesos ang inpain nga pondo sa Bacolod City LGU bilang ayuda sa mga apektado nga hog raisers sa syudad. Sunod sa chairman sa Committee on Agriculture nga si Councilor Tali Saison, pag-aaprubahan pa sa City Council ang ginaproponer nga budget. We prepared a certain amount coming from disaster preparedness fund to be used as payments or compensation for hog raisers nga affected sa ESF. No? So we are very clear on that, dapat ESF. No? Other than that, hindi na pwede. No? May guidelines nga kinahanglan nga sundon. Isa na diri nga ma-record ang apektadong hog raiser sa barangay. Gani panawagan sa LGU sa mga nagasagod sang baboy nga hindi magkahadlo kagilayon ideklara kung nagabatsyag sang sintoma sang ESF ang ila mga baboy. Kung may mapatay sa imo, let's say sa imo tangkal, may mapatay ka na baboy, give us a call, tawagan mo barangay captain mo para makagtuan dayon sa aton City Vet. Upod kay Reynald Castillo, Ayin Pedraso, Western Visayas.